Coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix. Kape nga na-detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify. Namuling magpaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidin nyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, padayunon daton subok sa pagsipad-sipad. Ang kasumpon sa aton drama sa kanginan, giyugid makuwan sang leksyon na ginatig-uluhan. Rehas! Sa kasaysayan. Si Junior o si Senior? Ote, si Rosana, diin mo ibilin kung maglakat ka na? Dari lang ko sa balay, ma. Kagpulo pa masyara niya lang si lola niya. Pero kung gusto niya, makatulog man siya sa ilan ni lola niya once in a while kung gusto niya, gid. Dito na lang siya, anay eh. Ipakayo tala ang balay nila. Ipasiminto ang salog. Kaghimuon tala nga isa ka palapag. Amo managaning plano ko, ma. Agud nga, hindi na mabulubudlay bala kay Lula Aming. Oo man. Ipakayo ta inasubong dayon. Hindi na mabulanan kag mahuman. Oo, ma. Pero, ma, nga ma, ho? Ano ma, hindi ka bala gusto nga diri si Rosana may istal sa aton samtang ato ako sa barko? Hindi man sa amo sinato. Gusto ko O galing, mas maayo gid nga may upod si Lula niya. Makaluluoy man ang tigulang kung siya lang isa dito. Lain gid nga ara si Rosana. Pa? Ako na naman kita sang panday, Damo ko kilala nga maayo nga panday kag dasigay ang ubra. Hindi na mag-intra. Bastos ka. Lakato! Ate, sige Malakat ko din sa kapihan sa bangga, lakat ko na ito,
Ang plano ah. Wala mo tabukol ka na yun. Ma? Nano, nag-away ka mo ni Papa? Kagaging tawag mo siya nga bastos. Hama? Nga ama? Kwan. Kay kon ka isa, nagasaligbat bala sa istorya, haw. Ginalingan ako ah. Ay, si Mama lang oo. Pabay lang bala si Papa. Hindi lang siya pagsapaka. Hala ka manimuya ka ugtas. O, tadawa bala si Papa kay Wega ugtas. Kung tidaway ka tigulang tulukon. Pawala lang mo. Kaugalingon lang niyang iya ginaintindi. Ay, ma. Labi pa tawhay lang bala. Isa pa, may kwarta ka naman, ma. Ano abi kung maglagaw-lagaw ka na lang? Wala ka naman sa bata nga ginabantayan. Ano nga wala? Ha! Sobra pa sa bata ang ginabantayan ko. Ma, kung si Papa lang ang sauton mo, ma-high blood ka lang sina. High blood na gid eh. May maintenance na gani ako eh. Kag kun mapatay ako sa ugtas ng amay ninyo, ha! Kalagon ko gid siya. Kalagon ko gid siya. Halong git, love, ha? Halong ka git dito sa barko. Hola. Tawag ka git isa ako na. Oo. Matawagin ako pero masita. Kag ikaw halong ka man ha. Palangga, tagig ka man ha. Kag palangga ko man ikaw, love. Palangga ko gid ikaw. Ito, sige na. Masunod ako sa pre-departure program. See you after 9 months, love. No. Kisa na, babe. Idlawag ko sa imo, love. Human ko, love. Kailangan gid ko sa imo. Pa? Nat? Kamu nang bahala kay Rosana, pa. Ay, hindi ka magkabalaga ah. Hindi ginamon pagbabayan ng asawa mo to. Hindi gid. Rosana, day. Okay ka lang? Okay lang ako, pa. O, kamusta man si Junior? Okay man siya, pa. Okay lang, Abi mo baladay, sa pag-asawahay, kinahanglan masatisfy mo gid ang partner mo. Kuan. Pa. Oh. Pwede ko ayan ma-share ni Simo. Kuan, bata mo man si Junior, kag mas kilala mo gid siya. Kuhan ni inang... Pwede mo ma-share sa akon. Ang bisan na do nga problema, pwede gid. Rosana. Mahangpan ko ina. Nga, ano ba lang problema ninyo nga mag-asawa? Sugiri ako.
Rosana, pasensya ka na ha. Pero api mo ako? Bisan sing sobra na 50 ang edad ko? Kag hindi man sa dinupak nga istorya. Pero wala pagid bala nagaminya ang pwersa ko. Amo na gani bala pa, kay sa tuod lang, hindi ko yan namian sang hupin mo. Tani gusto ko yan may edad na sang sakon nga lalaki. Kay kung hupin bala pa do wala bala masyado experience. Kag kung may edad na niya, di ba, kabalo na gid na siya sang himuon niya, ha? Natural. Kay kung may edad na, buot silingon, master na niya ang tanan. Gani man pa. Sorry gid pa. Wala sa kaso. Oh, pa? Ngagin papunda mong salakyan kagin pahigad. Rosana, dali de. Pa? Pakitaon taga kung paano magpalipay sang babae. Ang lalaki, dapat kay balugid magtultol sang parte sang lawas nga gusto niya tandugon. Kag kay balo ako sila. Dali kita, ha? Adyason kong pulangkuan. Paano na pa? Sana. Relax. Sana. Amare, tukion kong palda mo, ha? Hindi na. Hindi na pagkiputang mga paa mo. Magustuhan mo, ini. Ini. Amoy ning gusto sa mga babae. Amoy ini. Rosana. Ay, sa diin pang ang duha nga atuman, nagdulong malang tubala sila kay Junior sa airport, nga hasta subong wala pa sila. Oh, ay, ari na sila ho. Wow, kitaon sila diri sa bintana nga jealousy. Oh, baw, ang panulo kag yuhom-yuhom ni Arnold sa kay Rosana, ho? Daw sa pilit pa sa kalamay hati, eh. Oh, ba? Hindi. Ano ining nakita ko? Ano ang butsilingon sini? Ano? Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Canon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si
ato baryo sa mahiligid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Mugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwala ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Sami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, sang magsulay pa ko sang ulan. Ulan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Agay. Ano ang buot silingon sa nakita ko, ha? Ano? Ha, Arnold? Gimpatalikod nyo lang si Junior, ha? Ha? Gimpatalikod nyo lang? Gimpatalikod nyo lang? Agoy, ma. Animal ka. Ano ka man? Animal ka. Nagbuwang ka na bala? Nakita ko, Arnold. Nakita ko mo ginampak mo ang latrasan ni Rosana. Ara pa ka mo sa salakyan, ha? Ara ka mo sa garahe. Nakita ko. Kwan. Ikaw, Rosana, ha? Ikaw, ha? Makalabuot ini kay Junior. Mga manog ka mo. Mga maniyak mo. Nano ka? Nano ka? Hindi! Pa, si Mama! Natumba siya! Natumba siya, pa! Puligan si Mama, pa! Hindi. Babae isa, Rosana. Ay, sulod dito sa kwarto mo. Lakat na! Lakat na! Sige. Panikasog ang mabuhi ka pa. Sige! Bangon, ma! Bangon! Uy, Lucia? Lucia! Buhi ka pa? Lucia! Kahinali si Di Katama. Nagdulo lang kami kay Junior sa airport. Pag-abot na mo, naara na siya sa salog. Diyos ko. Okay pa man si Mama kay inapagaling ko pa kanto sa eskwelahan agad ka mag-duty. Pa, anong problema ninyo ni Mama, haw? Ha? May problema pala ka mga duha? May problema ka mga duha nga ginatagaw nyo lang sa amon? Wala, anak. Wala kami sang problema di mama ninyo, ah. Okay, gid kami katama. Man, ining high blood? Traidor, gid nga balatian? Traidor, gid? Kagakon bala kung nagakalipatan niya inumon ang bulong niya balahaw? Man, kabalo ka, anak, kung hindi ko siya kung kaisa ma-check kag i-remind, nagakalipat ina siya mag-inom, eh. Tulyada ka tama sa pagbiya mo sa hapon, ma. Wala pa gani ka kita sa kapo mo kay Junior, nasula ka na.
Balanggan tagin ka. Balanggan tagin ka, asawa ko. Ala ko, wala na si Mama mo. Wala na. Wala na. Kinakulpaan ako. Pasi mag-abot ang adlaw nga may balans ang tanan na nagapatunga sa amon ni Papa Arnold. Sa amay sang bana ko. Pero anong mahimo ko? Nahulog ng buot ko sa iya. Oh, shit, lain gid siya. Lain gid siya kay Junior sa kama. Pero hasta saan o nga konsensyon ako? Hasta saan o nga tagkuon kung kamatuuran? Oh, si Junior, nagatawag. Schedule kalit namon sa mga mag-video call. Wala na ako sang gana magsabat siya. Ginatakaan na ako sa itsura niya. Paano na lang kung naari siya diri kag mag-updanay kami? Halimbawa, kung hindi na siya liwat magsakay sa barko. Oh, shit! Away lang, ay just sa sex life namon nga duha. Katalaka! May nagalubag sang tornab diri sa kwarto ko. Si Papa Arnold siguro na. Abrihan ko. Excited ako na makita siya liwat. Pa? Rosana, bago lang nakalumbos sinang mo Arlen. Kalitan ng time na wala sang istorbo sa aton. Pa, hindi kita ko makabalipad siya. Kaya pa ako kung saan din ka malipay. Dili lang tanay ha. Tigdugan na lang. Ide. Manamian kagin sini. Namian kagin sini. Shit. Hindi. Ano to? May tawo. May tawo? Tawo gid. Sino'y da? Diyos ko. May tao da? May tao pala da? Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Kalaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Ang bana ko, MVP sa basketball. Sagad mag-dribble. Sagad-sagad pag niya mag-shoot. Pero wag ka. Bisan ka po na sa hambang, may oras gid kami para sa amon game. Nga duha. Kay balaan mo, naka-extend. Food supplement for men si Darling. Extend Food Supplement for Men. May maka, kag lavo waska, nga nagapataas ang enerhiya, kag stamina sang lawas para sa mas astig nga performance. Ga! I-shoot na ga! DTX 500. Nagkatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubit sa edad ang itsura. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangbawi kag super detox mo. DTX 500. K5 News FM.
May tao ay han nga nagapanilag sa mga gihunan ni Rosana kag Arnold Sr. Ano ang matabo sa kay gayunan gato? Tugtubsan ang pagtraidor sang duha sa kay Junior. Mga abyan, sunod gininyo sa pagpamati ang katapusan gabahin sa atong drama sa kahanginan. Gayugid makuhaan sang leksyon gaginating puluhan. Rehas! Sa kasaysayan, si Junior o si Senior. Ginsulat kag sa direksyon sa inyong alagad, Lidilia Santiago Miranda. Musical Director Michael Tabaki Jr. Recording Engineer Nuli Aparecio. Special Sound Effects Bipoy Arquisola. Kag iniyang inyong alagad, Erjan Liva. Bukal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center. Ang kampiyon ng istasyon.